Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Naggabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong nga sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Siya palang girlfriend mo, Joshua? Abyan ako sang uton ni Bogs. Kag nabakasyon na nga ako diri sa Isla Pula. Kag ginakalipay ko nga makilala ka, Sofia. Same here. Ay, madali lang, ha? Ari siya. Ba, may ginkuha siya nga papel siya bag. Kag may Japanese character. Ba, ginpapilit ang papel nga sa pertahan sang kwarto ni Dana. Para sa ano ina? Amo ini siya. Ang ginatawag nga Buddhist spell. Ginalimitahan sini ang hulag sa mga malain nga espiritu. Nga nakasiling ka nga malaing nga espiritu ang mahikahimuan sini kay Dana. Amo inang nabatsyagan ko, Joshua. Aha? Hindi ko mapaathag. Pero mabaskog ang duha-duha ko. Nga malain nga espiritu ang may kahimuan sini kay Dana. Nabatsyagan ko man ang amo sini sadto. Sadtong panahon, nga ginputos na sang kadulom ang Isla Pula. Nadumduman mo pa bala ina, Joshua? Ano ang buot niya silingon, Joshua? Maapat ka tuig nang nakaligad. Sang hinali lang nagdulom ang bilog nga banwas ang isla nga ini. Kag suno kay Lola Armina ko, nagdugay ang amo nga kadulom sang halos isa man lang ka minuto. Kag tubtob subong, hindi mapatag sang bisan sino ang amo nga hitabo. Ang iban nagasiling nga nakaangkon sang lunar eclipse, pero wala man sang nasulat nga amo sadto nga hitabo. Joshua? Nga nga nag-untat ka sa pagambal? Subong ko lang nadumduman. Sa nadumduman ko, ginpasulod ako ni Lola Armina sa kwarto niya. Kag nagpabilin ako dito, tubtob nga nagsanag liwat. Nabatsikan ko. May ginkunop sa amon nga duwa si Lola. Kag hugot kami nga ginpandaman nga hindi ako magbuwa sa kwarto. Makuha ko sang kandila, Lola, para nga magsanagliwat diri sa kwarto. Hindi. Magpahimuyong ka, Joshua. Magpahimuyong ka.
kay ikunop ko ini ang aton kunop sa aton. Ba? Anong ginbuhat mo, Lola? Nga ginakunupan mo nga aton kaugalingon sang imo kunop? Kag ano ablang baho ngayon, ha? Proteksyon naton ini, apo. Nagalaom ako nga may gahom pa ini. Kag epektibo pa. Kadugay nakatama siyang panahon. Kag nagapati ako nga hindi na ako mapanimahuan. Ano nga proteksyon, Lola? Para sa ano? Hindi kinaangdan ang pagtulom sang hinali sang pulang isla. Nabatyagan ko. Kani dapat magapabilin nga ginakunop naton ang akon kunop nga ini. Tubtub nga magbalik liwat ang kasanag para nga wala siyang problema, apo ko. Nga hindi na lang kita magsindi sang kandila. Hindi gani. Lola? Kadali lang sa nga mga kadulom. Apang amo man ato nga adlaw nga napatay ang ginikanan ni Dana. Kag kadamo man sa nakalamatay sang tion nga ato. Nga hindi mahangpan ang kabangdanan. Daw ginsumpang bilog nga isla. Paano natabo ang aksidente? Hindi makita sang amay ni Dana ang dalan. Tungod sa tuman nga kadulom. Gani, nahulog sa pilas ang ginamanihon niya nga salakyan. Kag sugod sang amo nga hitabo. Madamo na sang hindi mapaathag nga nagkalatabo sa isla nga ini. Mga bagay nga hindi gusto nga patihan sang kadamaan. Kag subong, mabaskog ang duha-duha ko. Nga may hindi manami nga matabo, Joshua. May maabot nga kun ano. Kag nahadlok ako, Joshua. Ako ganyan mo man. Joshua, subong ako lubos nga nagapati. Nga isa ka engkantada si lula mo. Kaginpili niya nga mag-istar sa kalibutan sa mga mortal. Kasubong ko. Paano ka nakasiling sina? Gintaod-taod ko lang ang ginahambal mo. Kag ang mga diwata lang, kag mga engkantada, ang makaangkon sang gamanan nga kunop nga ginasiding mo. Sadto, hilway pa kami nga makaangkon sang amo sina. Kag hilway kami nga makagwa pasulod sa lulutsan, padulong sa kalibutan sa mga mortal. Tubtub nga gidmando sang hari, nga sirhan ato. Hindi gusto si lula mo, nga mapanimahuan siya sa mga maligno, Joshua. Apang, salamat nga nagakabuhinan ang epekto sang ilagahom kung magpamilit sila nga magpabilin sa kalibutan sa mga mortal. Basi kung may nabilin nga gahom si lula mo nga wala na niya ginagamit. Kaginasiguro niya nga wala na inisang pulos para sa mga maligno. Nadlok siya nga basi kung mapanimahuan ina sa mga maligno. Nagapati si lula mo nga ang maligno ang bay kahimuan sa ginali nga pagdulom sang isla pula. Nabatian kong kahadlok sa iya tingog. Tigulang na si Lula. Kag hindi na niya masarangan ang maligno. Joshua, wala siya mahadlok para sa iya kaugalingon, kundi nahadlok siya para sa imo. Ano? Wala pa ako na 15 anyos ang tion nga to, Ivana. Ni wala gani ako makabatsyag nga may gahom gali ako sang kalayo. Kag mahimo man nga wala ina nihibalan ni Lola Armina. Husto ka? Wala pa na siguro ni Lula mo mahibalaan
kung ano nga gahom ang ginaangkon mo. Apang mapanimahuan ina sa maligno kung sino ang mortal nga may ginaangkon nga gahom. Ginakabig nila ini nga delikado para sa ila eh. Bata man o kung tigulang. Kag sa natabo nga dulom, doble nga katalas manimaho ang mga maligno. Kag ginabuhat nila ina nga may rason. Kag ano ang rason? Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mo himuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Oh, nga naglungo ka lang, Ivan. Kung kaya ko tani nga isugid sa imo, Joshua. Pero wala ako makahibalo eh. Kung tani, napinsaran ni Ezekiel nga pabalunan ako sang kunop. Ano nga, kunop? Dito sa amon ginarian, may nagtubo dito nga tanom. Kag amoy nang ginahimo nga kunop sa mga diwata, kag sa mga engkantada. Oh. Pero wala man gihapon ina sang pulo sa aton. Tungod hindi na naton malikawan ang mga maligno. Ang kulintas nga nabutong kugikan sa maligno. Ginhatag ko ato kay Dana. Halin ato kay lula ko. Pero nga daw wala sang epekto. Joshua, diri na nanigulang sa kalibutan nga mortal si lula mo. Mahimo nga nabuhin na sang dako ang kaepektibo sini. Kag amusin ang natabo sa kunop. Karika. Magwa kita diri sa ospital. Mapauli anay kita. Sofia? Ano si Sofia? Wala ako sa may nabatyagan nga gahom sa iya. Pero makabatyag siya sa nagakatabo. Amogin sina si Sofia. Sadto pa man, hindi ko gusto patihan nga may amo siya sinangay ikasarang. Ikaw gani, ginbudlayan pa ako sa pagpati. Oh shit! Pa, nga nga nagdulog ka sa paglakat, Joshua? Sa unan, may tinugang nga may tabon ang iya ulo sang hod. Joshua, ang imo kamot, may nagpurma nga bulas sang kalayo. Sino ka? Hindi ka magkabalaka. Hindi ako kaaway. Ara na siya. Lapit na siya sa aton. Sino ka? Ako si Ramir. Tagapangalagan sa to sa imo amay nga hari. Prinsipe Joshua. Oh, prinsipe? Sa katapusan, nasalapuan ko gid man ikaw. Kaina pa kami nagbulagay ni Joshua kag Ivana. Nagpakuno-kuno ako nga mapa-comfort room. Apang ang matuod, mangusisa ako sa kwarto ni Dana.
Gusto ko kung tani nga isugid sa iya ang ginaplano ko nga buhaton. Apang wala ko ginpadayon. Kibasi kong kadlawan lang niya ako. Wala siya nagapati nga may ikasarang ako nga makabatsyag sang indi amo nga mga hitabo. Kinakadlawan lang niya ako. Ay, nagpasimpalad ako. Nga basi, may matukiban ako sa mga indi mapaathag ng mga hitabo. Kag kun nga akabugat sa nabatsyagan ko, nga ara sa sulod sang kwarto ni Dana. Ginhulat ko ani nga makagwa ang nurse sa kwarto niya. Kag ginhulat ko man, nga wala na sang taho sa hallway. Kag among pagsulod sa kwarto ni Dana. Isahanon lang ako diri sa kwarto ni Dana. Kag ara siya. Wala gihapon siya sang pangalibutan. Kag ako, kalain sang pamatsyag ko. Do amat-amat nga naghuot ang akong dughan. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magamatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pakamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan,
Ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa kay Lira sang Iloilo City. Maayong kaimtangan nila sa kabuhi. Apang nagapanuigon siya sadto sang 18 anyos sa matukiban niya nga may lain pagid nga pamilya ang iya amay. Dini nagsugod ini sa pagrebelde. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Lira nga iyagin pasakop kagaton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sulay. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Lira, dali na. Mapauli na kita. Buhi na naton kaina pa, oh. Mano pa kita diri sa eskwelahan man? Temprano pa ni gani. Maano man kita sa balay naton man? Matuon sa lesson naton eh. Dumamag-uman ko sa imo man. Ay, mag-una ka na lang pauli, Jin, ah. May problema ka bala? Wala man. Wala. Pero nga ang nagasubong kasi na, haw? Ay, Jin, gusto ko lang magtiner diri sa eskwelahan. Kung hindi mo ako pag-unungan, okay lang ah. Mag-una ka na lang pauli. Ginapakonsensya mo pa ako. Sige na lang gani. Karon na lang tayo mapauli ah. Nga mag-o ka lang, Lira? Maano manabi ako diri sa balay? Matanga? Lira? Amo ka na sina ako makasabat sa akon? Wala taman ka ginabuyayaw, ma. Lira! Kayo gani kung nagasabat ka sa iloy mo, ha? Ginatuduan ka ba lang magbinastos? Ti ano man, Bi? Bastos, ha?
Gintampa mo, Kuya Pahaw! Tungod bastos ka. Amo pala ina natunan mo sa eskwelahan? Daw mayo ka, Gin! Nagadoble na lang ganing pamilya mo, bro! Oh. Lira! Gusto na lang sabat, ha? Ano kaya, ma? Bulag ko kon bungol. May karida na si Papa. Nagpawala ka lang. Gusto na! Gusto na! Nakabati ka? Ha? Sa akon pa ka bumaki, gado, ha? Mauya ka mo sa mga anak ninyo. Kamo ba yung nagatadlo sa amon nga magtinunto? May klase ka ba, Joy? Ba? Nagapalang harok ang imo mata, Jinhaw. Nano ka? Ginakigan ako ni Papa. Tungod gabi na ako nakapauli. Kuntani, ginpalusot mo lang sa pihak mo nga dulunggan. Wala akong mahanad nga ginakigan ako ni Papa eh. Pate ka na sa ila. Sang sila man sa edad naton sang una. Ginaakigan man ina sila. Kay nagapasaway man na sila. Ay, hindi na ako gusto nga maakigan liwat lira. Kun amo, hindi ka nagaling magupod sa akon. Kung hagaron ko ikaw, bisan diin kita makadto. Oh, depende sa kadtuan naton lira. Gabi na. Pero wala pa makapauli si Papa. Kag si Mama, ho? Nagapulaw man sang hulat sa iya. Mas importante pa yung kirida niya sang sa asawa niya. Ako gani mainit. Ayawan gid sila tanan sa akon, pro. Ginahangkatid ko nila, ha? Pues, makibot lang sila. Oh, Jen, Lira, mapauli na ka mo? Obvious ba? Pwede ko makadungan sa inyo? Sure, Noel. Basta, librehon mo kami sa pliti, ha? Aba, oo, Basta ikaw, Jen, bisan adlaw-adlaw pa. Hinali lang nagbaskog ang huyop sang hangin, haw? Nabatsagan mo man, Jean? Wala, Lira. Ari lang sa tupad naton. Delikado. Basi kung luparon kita sang hangin. Mapauli na kita, Dali na. Oh, Lira? Nga na ikaw yung nag-desisyon ko ni Idolo, si Jen sa ilaw ko hindi aw. Ano ka niyaw? Best friend, Hindi lang kuya gusto nga intuon mo lang siya. Kagabi nga intuon ko man siya. Kaya naluya gani ko sa iya. Jean, dali na, Babayin ang lalaki nga ina. Lira, nga mo na lang sinang kaakig mo kay Noel, haw? Anong sala niya sa imo? Intuon ka lang na niya, Jean. Magpati ka sa akon. Naisa ka lang kay Jen. Gusto mo pangaluyagan taman ka? Wala ka karon sang batasan, ha? Lira, husto na. Dali na. Maupod na lang ako sa imo. Mas kami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act.
May nakasugid sa akon nga nagapangaway ka kuno sa eskwelahan? Matuod bala ina? Ha? Lira? Hindi, ma. Mabuting ka pa sa akon? Pati gani ko ng mga instructors mo, nagareklamo na sa batasan mo? Ginapakita ko lang yung nabatsagan ko, ma. Kung anong ara sa ulo ko. Maang nagasubog ka sila. Wala man kami nagakulang sa pagdisiplina sa imo? Kanay kaya mo na silang edad mo, nagalain ang batasan mo? Sa din pa, di masunod ang anak. Kundi sa iya mga ginikanan, eh. Sino ang rason kung nga nga nagarebelde ko, haw? Amo inang ipamangkot ninyo sa kaugalingon ninyo ni Papa. Gino? At tuman lang gali siya nag-istorya kay Noel? Ginpaayawan pa niya ako sang pangita. Urasan lang nila nga duha sa akon. Kinalipot lang gali nila ako, ha? Anay ka bala? Palapitan ko sila? Siguro, ginlumay mo ginang abyan ko, no? Nga daw sa ginakilig siya sa imo, haw? Lira, ara ka naman. Nag-istoryahan ay man lang kami ni Noel, ah? Amo, gid. Kasuplada, gid ba sa imo, Lira mo? Pero hindi ka man amo sinasanguna. Siguro tumboy ka ay. Kaya nagapangimon ka kung may lalaki nga nagapalapit kay Jen. Bastos! Kabastos gid sa imo, Noel, no? Dira, nagani ka mga duwa. Lira! Lira! Madali lang! Lira! Nainit na ako sa inyo, tanan! Nainit ako! Nainit ako sa inyo, tanan! Diyos ko! Lira! Lira! Anong ginabuhat mo? Nakakagin ang bulok-bulok mong ulunan mo? Pabayin niyo na lang ko! Hindi niyo man ko palangga! Pabayin niyo ko! Lira! Hindi ba tuon ina, anak? Agkama! Hindi na kita palangga ni Papa! Hindi naman ako palangga sa best friend ko! Kalimayo na lang ang papatay na lang ako! Lira, anak! Hindi ang kutsilyo ang inauyatan mo! Ihatag na sa akon! Sige na, anak! Magpalayo ka mo talaga sa akon! Hindi ko ka mo kinanglan! Batyan ko na lang ako galingon ko! Agad nga mapuslan ba ako ni Satanas! Lira! Hindi! Hindi! Sa diin ako. Ari ka sa ospital, anak. Nga ginbuhat mo ini sa kaugalingon mo, ha? Nga ari ka pa. Ginpapauli ka na sang kirida mo. Lira, anak. Patawara ako. Patawara ako kung nakasalagin man ako sa inyo. Sala ko kung nga nagasubong kasi ni. Kaugalingon mo nga pulso ginlaslas mo. Oh, anak. Gininulsulan ko na ang ginbuhat ko. Nadala lang ako sa sulay. Guba na ang aton pamilya pa. Kinkuba mo. Patawara ako, anak. Mabalik na ako sa inyo ni mama mo. Ano? Kalimtan mong kirida mo? Oo. Ginapangako ko. Kalimtan ko na siya. Kagmay mo bala.
Hindi ka na maghikog liwat? Lira, luyag ni Noel nga mag-upod sa akon sa pagbisita sa imo. Kamusta ka, Lira? Nahuyagin ako sa inyo nga duha. Nadalaig pa kamo sang drama ko sa kabuhi. Nahangpan ka namon. Nakahibalo kami nga nagagamo lang ang pinsar mo. Sorry sa nahimo ko sa inyo ha. Karon nga nagbalik na si Papa sa amon. Mabalik naman sa normal ang kabuhi ko. Mabawi ako sa mga kulang ko sa inyo ha. Jean, mabawi ako sa imo. Promise. Kag nahangpan ko man si Papa, nadala lang siya sa sulay. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Lira nga iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sulay Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay.
Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iban naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron. Ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang uminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Amo man inang natabo sa akon. Sa ikaduha ko nga bana. Si Victor Bolton. Ang amay ni John Vic. Ang laom ko. Matuman ko ng akon tanan nga handom sa iyaluyo. Apag nagsala ako. May asawa na siya. May pamilya na siya. Kinpasalig lang niya ako. Kagsang maglayas ako, ginkuha ko ang iya nga kwarta. Kag ang tanan nga mapuslan ko. Ay, madamo silang nag-agi sa kabuhi ko. Apang isa lang kalalaki ang nagahigugma sa akon sang tampad. Kag siya ang gintalikdan ko. Kag ayhan, tubtob subong, ginasumpa pa niya ako. Sang tao sa atong kudal ko. Tabugon ko bala sila? Hindi na lang. Pabayin na lang sila. Ayo o gali. Pamangkuta sila kung sino ang ila mga ngalan. Kag kung diin sila nagapauli. Ati huday kadtuan ko sila.
Natapos lang ang Pasko. Apag wala ko mahatagan sang Pasko, inang duha ka bata. Kinahanglan, may mabuhat na ako nga kaayuhan. Bisan paano. Betsy, mapauli na kita. Katamo na sa aton nakuha nga paho, oh. Damo pa naton ang aton hatagan. Kaya tagan pa naton si Lolo Sandro. Wala, ara naman ang kabulig, oh. Basi kung tabugo niya kita. Dali na, mahalin na kita. Oo. Ay, dali lang! Pamangkot lang ko sa inyo! Hala, hindi siya akig. May pamangkot lang ko sa inyo, mga bata. Ano na? Mapauli na kami. Dali lang gid bala. Kay may pamangkot lang ako sa inyo. Basi kung ipadakop mo kami sa pulis. Ba, hindi Hindi ko kamuya pag ipadakop sa pulis. Anong ipamangkot mo? Sino ngalan nyo? Ako si Carmel. Kag siya si Betsy. Kapit kami nga duha. Ay, kapit gali ka mo? Maayo. Ote, sino ang mga bata nga ato nga nagapaningit sa aton paho? Ang ilang ngalan, amo si Carmel kag si Betsy. Kapid gali sila nga duha, day. Kapid? Oo. Kapid sila, day. Pero hindi pareho ang ilang nga dagway. Jutay lang ang anggid nila nga duha. Amo gali? Ilo na bala sila sa ginikanan? Ay, hindi, day. May mga ginikanan pa sila. Ang ila amay, si July ang ngalan. Kagang ila nga iloy, amo si Sylvia. Sylvia? Sylvia ang ngalan? Oo, day, ada. Amoy nang siling sang duha ka bata. Ginsugid pagid gani nila ang ngalan sang ila nga lulo. Sino ang ngalan sang lulo nila? Si Sandro Martires kuno. My God! Wait, day ada? Nga nagpalamuti ka? Wala. Kagdasunday, ginpamangkot ko sila kung diin sila nagapuli. Ti siling nila, sa bangga saging-saging kuno. Amo gali? Kagabi mo day ada? Ang magulang may kaanggid ang dagway sa imo. Oo, day. Medyo may kaanggid siya sang dagway sa imo. Matahom siya. Pero hindi gwapa pareho sang iya magulang. Pagkatapos naghalin na sila, day. Kag nagpasalamat pagani sila sa akon. Maayo kun amo, Daisy. Sige na. Padayo na ng trabaho mo. Ati oo, dayada, To sa hindi ako makapati. To sa hindi ako makapati. Si Sylvia, ang akon anak ang gintalikda na. May pamilya na. Madugay ko na siya nga ginapangita. Apang hindi gali malayo ang iya pamilya sa akon. Diri sa ginahamtangan ko. Diyos ko. Buhi kun amo si Sandro. Apang mapatawad pa bala niya ako. Diyos ko.
Anong buhaton ko? Ay, nalipay ako. Nalipay ako nga sa katapusan. Nasalapuan ko gid man sila. Nasalapuan kong akon pamilya. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayos sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Uy, hala! Naubos mong pagkaon na ginhatag ko sa imo, Dayada? Oo, Daisy. Ginganahan ako sa pagkaon eh. Nagbalik ang gana ko sa vitamins sa ginhatag ni doktor. Ay, amo gali, Day. Kag nakita ko man nga wala mo na ginainom ang bulong nga ginhatag sa imo sang una mo nga doktor. Ari pa si John Vic kag si Danis. Kag nakahibalo ako nga ginabutangan nila sang pampatulog ang akon nga vitamins. Amo ina nga wala ako nagahalin sa akon hiligdaan. Amo matuod, Day. Ginapatulog kanila pirmi. Oo, Daisy. Apang subong, luyag ko nga magpagsik. Luyag ko nga makapamasyar, bisan sa garden na lang. Ati mayo man na, Day, Mayo inang naisipan mo. Baw, salamat, gid. Salamat, gid, kay nagpagsik ka na. Amo matuod, Daisy. Nasadyahan, gid, Kuya Dayada. Kay bisan paano, nakapanaog ka na sa garden. Amo man ako. Baw, kabay pa nga hindi na magbalik diri si Danis. Hindi na siya magbalik, Daisy. Nakahibalo ako nga ginapangita siya ni Junvic. Aki kayo si Sir Junvic sa iya, Dayada. Kag hindi lang ina gabi na nagapauli si Sir Junvic. Dason, hubog pa. Nakahibalo ako nga dako ga kwarta ging kawat sa iya ni Danis. Gani ginapangita niya ini. Oo, gali, Daisy. Patod nga matulugan ako sinisang mahamuok. Gani hindi mo ako pagpukawon, ha? Di ko na mo sinaday. Temprano ka na nga magpanyapon, Para nga hindi ko na ikaw pagbukawon kung tigpala niya po na. Oo, Daisy. Oo. Amo idang buhaton ko. Kag kung magpauli si Junvic nga hubog, hindi siya pagpasudla sa kwarto ko, ha? Silinga siya nga bag-ula ako makatulog. Kag hindi ako maluyag nga matublag. Ati huuday, ihambal ko ina sa iya.
May ginaplano ako nga buhaton karon sa gabi. Kag ako lang dapat ang makahibalo sina. Kag bisan akig ako kay Danis, hindi ko man siya mabasol sang lubos. Kung mag-ambisyon siya sang mataas, nga hindi niya malambot. Bangod ako, amo man sinasadto. Nabatas ko nga talikdan ang akon bana. Bangod hindi ako kontento sa kabuhi nga simple lang. Kintalikdan ko sila sang akon anak. Kag nag-upod kay Victor nga amay ni Junvic. Nagpangako siya nga ipakasal ako. Apang may asawa na gali siya. Kag sang makahibalo siya nga nagadala na ako kay Junvic, ginsakit niya ako. Kag nagsiling nga ipahulog kong akon ginadala. Apang nagpamatok ako. Kag sugod sadto, kinasakit na niya ako. Kani, nagpamatod ako nga maglayas. Apang sa wala pa, ginpangawat ko ang iya kwarta. Kadako sang akon nga nakawat sa iya. Amo atong akon gingamit. Nagpatindog ako sang kalanan, kag nag-uswag man ini. Tubtob nga nagpatindog pagid ako sang duha pa. Ay, nakaangkon ako sang relasyon sa pila ka mga lalaki. Kalabhanan sa ila, may mga salabto na sa kabuhi. May asawa na sila. Kagin-bride ko sila nga isugid sa ila asawa. Kung hindi nila ako pagbayaran sang dako nga kantidad. Kani, wala sila sang mahimo. Nagbayad sila. Kag may isa man ako nga karelasyon, isa ka pulis. Ginpahog ko siya nga ipakita sa asawa niya ang amon laragway nga duha. Samtang nagahulid kami sa kama. Kag ang pulis nga ato, wala sa mahimo. Kundi nga bayaran ako. Kadako sang ginbayad niya sa akon. Kag ako, wala ako ginsuknaan sang akon nga konsensya. Bangod nagabaligya man sila sang siya po. Nagsiling sila nga ipasalvage nila ako. Apang, nagsiling ako nga kung may matabo sa akon, may ara tawo nga among mapadapta sang tanan nga ginhimo nila sa bugos nga syudad. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kailanman mang balakid sa iyong daraanan, sadya man matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man
inyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bombo!